Ginkumpirma ni Liga ng mga Barangay President Irene Ong nga ginpaidalom sa ECG kon electrocardiogram ang isa sa mga kagawad nga nagtambong sa ginpatigan nga pagsinapol sa mga kagawad sa isa ka hotel sa syudad sang Iloilo, samtang gindala naman ang 5 sa Iloilo Mission Hospital. Ini matapos nga nag-experience sang allergic reaction o kunang palangatulang kalawasan sa pila ka mga opisyal matapos nagkakaon sang sweet and sour nga isda nga ginhanda para sa ila. Sa interview sa Bombo Radio kay Oong nga ginpahayag nga gilayon man nga naremedyohan ang iban nga kagawad pinagi sa pagkaon sang karamay, samtang nag-inom naman sang bulong ang iban. So naman sa iya, gilayon man nga ginbayluhan ng nasabit nga sudan sang pinirito nga bangro sagod nga wala na sa iban pa nga mabiktima. Nabaluan nga yara naman sa maayo nga kahimtangan ang tanan nga mga bisita sa nasabit nga aktibidad. Ang iba nakakaon, nasiling ka na allergy sila, kaya hindi ka lumayo ang isda. Ang iba nagpindot ka ng ila ginawa. So ang nagpindot sa ginawa, di padala namon sa misyon. So na ang iba na may allergy, ginman sila siguro or what. Sila nga may dala siya ang iba niya, bulong nila. Sita mo lang itong 5 ganyan dala namon sa misyon hospital. Sita mayo naman. Tama nang isama lang ito do kinanglan na ECG. Pero kabalon, mga isda, basta shoot and sour siya mo. Immediately din bailuhan ng ang putahe, din bailuhan nila banggos, prito. Ang kabaing sang pahayag ni Liga ng mga Barangay President Irene Ong.